Amo na lang to? Ano nga amo na lang to? That night? Ano to? Camille? That night? Carl, it's just a sex. What? Katanga man sa imo man! Maayong adlaw mga kahuan. Ining inyong alagad si Radyo Man Patrick Bukabal, your wandering negrense sang Tukib Channel TV. And this is also presented to you by Earth Sunday Productions and RMNDYHB Tukib Negros. In today's video, we are going to feature the behind the scenes kung paano ginaobra ang Dear iFM. Sang san ulang ini nagsugod, kag nga patok ini nga gendera sa sini nga generation. Kaupod ko subong ang mga drama artists sang RMNDYHB kag iFM nga nagahatag kabuhi sa mga istorya sa radyo drama sang Dear iFM. Of course, upod man naton ang station manager sang iFM Bacolod, si Sir Jopie or Seraphine Plotria. Agud mahibal-an ta pagin ang party sa radio program nga Dear iFM. Ang Dear iFM is actually first full drama sang FM happening every afternoon, 1 to 3 p.m. And this is a drama na medyo makonsider na naton designed for FM. FM audience and FM ang approach niya sang drama. So, also anthology siya. That means about human stories, human struggles, and relationships. Kag ang focus ng istorya niya, apido ka pang subonggid ng mga listeners sang radyo, mga millennials, and mga listeners naman sang subong naman ng generation sang radio drama. Way back then, ang radio drama, mabatian lang ini sa AM radio. Paano ini nag-crossover sa FM? Kag ano ang reasons kung nga madasig ang acceptability sa new audience like in this generation, the millennials and the Generation Z? So I think one of the reason nga daw nangin acceptable siya, kag daw nangin dasig ang acceptability sa radio drama is because of people really wanted to hear stories about human beings, about struggles of other people and how they survived it. Also, in our own dialect, in our own language, so in our own culture, in our own context, ang mga istorya nga gina-air, nga gina-ano sa aton, gina-pabati sa aton. And plus, quality sang radio, nga FM, abi, is far better manggit siya sa AM in terms of stereo quality. So mas na-appreciate sang aton yung mga listeners ang drama, kito, though sound siya sang sinihan pamatian kun pamatian do kaparehas lang sang galantaw ka pelikula nga ang quality sang sound is good, ang lagbong, ang music, ma-appreciate mo mga elements sang drama nga pareho sina. I'm sorry to hear that, Mr. Reyes. I can clearly see that you've been in a constant pressure of your job. Amo man ang nature sang obra ko, Doc. Under sa constant ka pressure. Pero ang lawas mo kag ang mental health mo. Among nag-surrender. While listening to my colleagues recording the Dear iFM, there are distinctions sang dialogue kung ikumpara mo sa AM drama nga iya counterpart. Ano ang ila kinalain sang isa kag isa? I think the major difference sang radio drama nga AM versus FM is this. Personal observation ko. Most radio drama in AM use Hiligaynon language in its old form. Dialogues, even ang narratives, mag-narrate. Sinang una, 1960s nga pang Hiligaynon. 1970s nga pang Hiligaynon. That others were saying, tinigulang ang drama. I think that is more referring to more on the AM drama, kaya ang approach sang AM, sang pagsulat, pag-obra sang drama sa language, sa panulat mismo, is amusina. Because amugid man na iya ang drama sang AM, halin sa inception days pa iya sang AM. And most of the AM stations naton, do wala man gid nagbag-o iya sang ilang approach in terms of the language used nila sa drama. Whereas sa FM, it was actually agreed man gid ya when we did it sa FM nga i-adjust ang iyang language, ang iyang Hiligaynon into contemporary
instead of although sometimes may ara gid nga nagagwa gihapon nga amo na nga paghambal, pero as much as possible ginamat-amat gid siya naton. So nag-evolve iya nga aton nga Hiligaynon sa FM drama into the contemporary, kag may mga English kita nga mga words or lines or phrases nga naka-incorporate ya sa aton drama, dialogue, narration, whereas sa AM abi nga pang drama do ka strictly talagsa lang gid na observe most gidya pure Hiligaynon gidya ang ilang language. Ang FM naman niya daw masiling naton mix na may mga English na, so do medyo makasiling kag gidya nga contemporary na siya nga pang drama, aside from the language itself nga Hiligaynon that we are trying to adjust into a more recent contemporary use sang Hiligaynon language. Sa parts ng AM production na naton, na namon, mas kung Hiligaynon drama, dalom siya bala nga tinaga sa Hiligaynon compare sa iFM drama. Hindi man very light, but inang English bala. Updan sang English namon nga word. Nagakatalang kami kung kaisa sa drama artist. But dari sa iFM, hindi man siya namon makonsider nga struggle namon as a drama artist because each of us nagabuligay kung anong dapat supposed to be or amuning ang mga tinagaabi nga usaron. Nagagwa ang kamatuoran kung hubog ang tawo. Nakita mo man siguro nga may bata na ako, Carl? No, hindi mo na bata. My God, Carl! Grabe gid ang ego mo sa utok, no? Ihambal mo na kung anong gusto mong ihambal. Basta istorya ako, Camille. Istorya hon? Carl, wala ka bala matakan sang istorya sa akon? I told you! May bata na ako! Kag may bana naman ako! Well, actually, surprisingly, most reactions sa aton nga mga listeners, of course, directly about the story, no? Ang it's always gidya nga nag-create resonance sa aton listeners, gidya ang human experience, no? Mga struggles ang tao, nagbulagay, bata kag nanay, nag-inaway, lovers nga tunto siya sang iyang lover. Doka dira gid permi nga mga klase istorya ang kagkun family, kag parents ang involved. Dira permi damo-damo kita sang na-notice nga mga texters, no? May mga text messages na kita nga nagahatag sila ya interes sa mga drama talents, sa mga actors kay nami kuno ang pagdala, nagaka-igo gid sila, nagmaka-relate gid sila. There are some nga naghambal na gani nga they don't used to listen to radio drama before. Kay do para sila do kabuki kadadaan abi nga material or entertainment sa radyo, but now they are listening to drama and na-hook na sila sa drama nga dira nila na prove nga hindi man gid gali ang drama totally baduy or sinang una or tinigulang, because when it tackles about human experiences and human struggles and story, no, anthologies ang tao, it is always common to us, it is always relatable to us that most of our texters relating to stories nga ginabasa naton are saying nakahibi gid sila ng gapalanguro gid ang ilang tiil sang pagkabati nila kay nainit sila or nasubuan sila. Bagay nga mga parehas ini, although of course there's always this nga ay tuod ayan ang ginahambal o kung hindi. But for people to send a text message and pay for it sa text number just to tell you a lie or bulah-bulahon ka, I don't really think that it's amuna, no? Most likely, real experience ang gina-text nila sa imo. Kasi magasto, mabayad sila sang load just to text sang ila na batsagan. So, I am counting it nga tuod ang iya nga gina or ang ila nga na batsagan that nang naghibigid sila or nagpalanguro gid ang ilang nga kamot while gapamati sang istorya nga na, that they are really saying nagbag-o gid ila perspective sang drama or ang pagkilala nila sang radio drama. And now, considering that kadamo gid sang FM station subong nagabukas sa not only in Bacolod but in Negros and in the Philippines, entire Philippines, kag may mga drama na sa FM, not only us but of course other networks nag-amat-amat naman sila, masiling naton that this will be a new trend that FM will become a regular platform sang mga drama, radio drama. We've seen how much media technology has evolved and changed from TV, video, kag social media.
Despite all the media innovation, the radio drama will remain to stay. Through innovation, radio drama nga sa AM lang nato napamatian is now a trend sa FM. Kagtungod sa sining a trend, the drama artist from AM also met new challenges and new tasks to produce a quality drama, especially sa Dear iFM. Naka-main ko nga obra sa Dear iFM. Ako ang nagahatag sa mga writers ang ilang mga story nga i-transcribe. Tapos ako ang nagacasting no sa mga talents kung ano ang character ang ilang i-portray. So ang akong the struggle sa pagcasting is kung paano ni mag-fit sa isa ka talent ang amuni nga personalidad or amuni nga characters ang isa ka sa isa ka role. So ang dapat as ikaw ang nagacasting dapat ma-foresee mo balhaw nga ang amuni nga talent kabalon siya mag-portray madalayan ni magaanya ni justice. Kaya kung once nga magsala ka lang sa casting mo ang gwara sang story though hindi siya bala kumbaga do hindi siya na pamatian sa radio tapos hindi siya nami ang outcome sa kamo nga story. Ikaw ang gakasting dapat kilala mo gid sila kag kabalo ka gid nga ang amo nga talent kabalo magportray sang gusto mo nga ipaportray sa ila. Actually as a drama artist supposed to be hindi kami dapat magpili or kita hindi dapat magpili kung ano nga role ang ihatag sa aton sang writer or director but as a drama artist sa Dear iFM mga mas bet ko inang mga burakinta hambali na mo die pat ang mga maldita wala nga mga sistema sa mga role sa isa ka mura or actually hindi man budlay gid mag leading kaya kung sa Dear iFM ka mag drama especially kung feeling mo ya fit ka ha kag feel mo ang amo sinang drama pagbasa mo palang ay yes kuwaon ko ni kay do ka feeling ko do ka bet ko na yung mga role pero would like kung ka isa nga just what Rajuman JJ nga ginhambal nga dira siya kung ka isa ga struggle kay ma-fit ni Ayhan sa isa ka drama artist pero kung isa ka ka drama artist dapat kuhaon mo gina kay feelings ang writer director deserve mo ang amo nga role. RMN Networks together with its FM stations is setting a new trend and still pioneering the Hiligaynon drama to its new form. Sa diinibla mabatian ang Dear iFM. Ang Dear iFM is actually available nationwide. In Cebuano speaking areas may Dear iFM man sa ila although this all started in Cebu. In Tagalog area may Dear iFM man but for Western Visayas or diri sa aton produce Hiligaynon drama we are here sa Bacolod, sa Iloilo, sa Rojas, and soon sa Calibo, Aklan. No? Actually, though, this week or final week of September, available naman ng Dear iFM dito. And I'm not yet certain kung sa Mindanao, Hiligaynon speaking areas, mabatian ang Dear iFM nga Hiligaynon. The crossover of radio drama from AM to FM is part of the change and innovation of the ever-changing technology. The radio drama from AM has to adapt sa sininga generation to survive. Just like sa aton nga kabuhi, in order for us nga makasurvive is we have to learn, adapt, and innovate. Ang ininga mga leksyon of survival sa aton kabuhi, some way nga related nga mabatian naton sa programa nga Dear iFM. Sa paagi sininga programa, somehow matandog ang aton balatsyagon, somehow makarelate sa aton and those stories from Dear iFM gives us inspiration nga kun matabo gid man ina sa aton kabuhi nga mga adversities we are more enlightened in making the right decisions. Madamo gid nga salamat kag ini ang inyong nga alagad si Radyo Man Patrick Bukabal your wandering negrense. See you next week.